transaction. Mga non-essential transaction ang wala ginapahanugutan sang syudad. Kag-anom ka mga barangay ang igapa idalom sa surgical lockdown. Sa nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa Iloilo City, ginpakamaayos sang lokal nga panguluhan nga magpatuman sang surgical lockdown sa anom ka mga barangay sa syudad. Iniamo ang Barangay Balabago kag Barangay Quintid Sala sa Haro, Barangay Kalumpang Molo, Barangay Kalahunan Mandurriao, Barangay Santo Niño Sur kag Barangay Dulunan sa Arevalo. Sandig sa datos sang Iloilo City Government, nagapanguna ang Barangay Balabago Haro sa may pinakamataas nga kaso sang COVID-19. Kahapon, Mayo 24, may 63 active COVID-19 cases ang Balabago. Panawagan ni Barangay Captain Edgar Arañador sa iya mga pumuluyo. Ginasulit-sulit sa Raporida kami gapon nga diyan doon ginila ang minimum health protocol kaya tindugan na hindi para manasla na makuha sa health protocol kaya utog na tawan niya nakugat ikaling nga kinanglan gito ni info sila at tundog ginila ang minimum health standard para nga mag-minimal naman ang kaso sa Magapatuman man sang border restriction ng syudad sang Iloilo, gani hindi pagpahanugutan ang mga non-essential travelers nga makasulod sa syudad sumugod buwas nga adlaw. Temporaryo man nga magauntat ang biyahe sang fast craft kag ro-ro vessel halin Iloilo padulong sa Negros Occidental. Ang border controls is stricto na naton, and that will include Guimaras and the other municipalities in Iloilo. Ang aton nga pulis mabantay sa mga checkpoints, may augmentation sila. Ang executive order para sa closure sang non-essential businesses na pirmahan ko na kag pagwaon na at the earliest possible time. Subong nga adlaw, nagpatigayon man sang sinapol si Mayor Jerry Treñas, kaupod ang Department of Health Region 6, Office of the Civil Defense kag mga hospital directors, agud mga planuhan kag masolusyonan ang nagasaka nga kaso sang COVID-19, ilabi na ang kakulang sang hospital bed sa syudad sang Iloilo. Subong nga aga nag-meeting kita upod sa mga hospital kag upod man sa DOH. Kaya nakita naton nga puno na gid ang mga kwarto sa hospital kag ang mga mechanical ventilators nag-dutay na gid lang ang bilin nga bakante. Ginpamangkot naton ang DOH kung anong ila plano, so they will be presenting soon kung ano ang ilang mga inisyatibo para sa aton nga syudad kag aton region. Ang iban nga mga hospital ga plano na para magdugang sa mga capacity nila para nga ma-plus target. Ang mga hospital nagapangabay gid sa PhilHealth kung pwede nila mabayaran ang mga utang nila sa mga hospital ta. Kaya kung mabayaran sa PhilHealth ang mga utang nila sa mga hospital, maamat-amata naman naton makitaan nga ang mga hospital maka-hire dugang ang mga tao kag maka-abre sila dugang nga mga kwarto para sa mga Ilonggo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Hopefully matigayon ini ang PhilHealth nga makabayad 60% sa mga claims sa mga hospital. Base sa datos sang Iloilo City Health Office sa sininga semana, nagasaka tubtob 58 ang average number sang COVID-19 cases kada adlaw. Gani na balaka ang alkalde sa kakulang sang pasilidad nga sarang makaakomodar sa mga COVID-19 patients. Nagapangabay ko sang inyong kooperasyon, sige yun tanay nga magstrikto sang aton nga mga protocols diri sa syudad kay nakitaan ta nga kadamo gid sang kaso sa aton syudad. Kami di sa City Hall daw, skeletal lang kami nga daan subong, bangod nga ang aton nga mga empleyado sa City Hall, both regular kag casuals, ginaamat-amat swab sang aton nga team, kag ang ilang nga mga specimen ginaamat-amat run sang aton nga Molo Laboratory, para nga maguluwa na ni kag mabalaan ta kung sino mga negative, sino ang positive. Kapangabay gid ko sang inyong pag-insyende, base sa iban sa inyo may ara nga mga transaksyon diri sa City Hall,
Ulat-ulaton lang naton, but I am very certain that before the end of this week, we can already operate fully. Sa subong yara sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad, gani ginapangabay sang lokal nga panguluhan sa mga pumuluyo. Magkooperar kag strikto nga sundon ang mga pagsulundan, ilabi na ang minimum health protocol agud malikawan ang pagsaka sang COVID-19 cases sa Iloilo City. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Publiko ginahinyo nga magtener sa mga pulian kag likawan ang non-essential travel. Samtang ginapatigayon ng mass testing sa mga empleyado sang Iloilo City Hall, padayon man ang vaccine rollout sa Central Philippine University. Luyag sang lokal nga panguluhan nga malabot ang herd immunity. Gani kon padayon ang pag-abot sang COVID-19 vaccine, amuman sini ang vaccination. Ginakalipay sang Iloilo City Government ang pagdamo sa mga may luyag na magpabakuna. Apang bangod limitado ang nagaabot nga supply sang vaccine, kinahanglan maghulat anay. Gani sa mga wala pa mabakunahan, nagahinyo ang COVID-19 team. Magtiniro sa balay kung wala man lang sang importante nga transaksyon. For the public, ginapanawagan, ginamon yung kung pwede sa subong nga tsimpo, hindi lang kamo magwa. If pwede, man lang magpaimunong kita sa balay, dila lang kita anay. Kaya masyado delikado, you do not know kung sinong carrier, sinong infected. Ginatry ginamon to the best of our capabilities nga lagson tanan. But still, mas maayo gid nga ara lang kamo anay sa inyo balay. Hindi lahog-lahog ang COVID-19 bangod pwede mapatay ang isa ka persona nga matapikan sini. Sa listahan sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, halin Enero tubtob Mayo 22 sini nga tuig, may 935 pa ka mga active cases ang syudad. 53 sa mga COVID-19 positive ang napatay. Kalabanan sa mga natapikan sang virus, ang may edad 21 tubtob 30 anyos. May 42 man ka mga barangay sa syudad ang nakitaan sang clustering. We also want them to understand na kung wala ka pa na bakuna, hindi ka pa hilway. You are not yet safe. We are aggressively trying to reach the herd immunity nga ginahambal. But you have to understand kung wala ka na bakunahan, kung wala ka antibodies, you will never be part of that herd. Amo na siya. So in the meantime, while waiting for your turn to get vaccinated, stay at home. Paimunong gid ka mo sa balay ninyo. Bisan ang naka-first dose na sang COVID-19 vaccine, ang hindi man magkampante, inabangod ang efficacy sang bakuna, nagaepekto duha ka semana matapos makumpleto ang duha ka dose. If you have had your first dose, it does not exempt you from getting COVID. If you have had your second dose, still the same, you are not yet exempted. Pwede ka pa ma-infect, pwede ka pa magmasakit. It's just that nga may abilidad na ang lawas mo nga magbato sa masakit. So kung whether nabakunahan ka first, second, or wala, halong ka, always wear your mask, always wear your face shield, disinfect frequently. Amo na siya. So kung pwede, malang indikit ka mo magluwa sa inyo balay. Ang pagsunod sa health protocol, pareho sang paggamit sang face mask, face shield, physical distancing, masami nga paghugas sang kamot, ang ginarekomenda agud malikawan nga ma-infect sang virus. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga busker sa syudad sang Iloilo ang nagahatag inspirasyon kag liwat nga nagabuhi sa Ilonggo music. Masami ka bala nga nagalagaw sa mall o kun esplanade? Kung sang una, sa imo paglagaw soundtrack sa mga mall kag manami nga view sa esplanade ang imo masaksihan, subong bukas na ang busking o kung pagtukar kag kanta sa mga Ilonggo artist sa Iloilo River Esplanade kag mga mall sa syudad sang Iloilo, pareho sang Festive Mall, Robinsons Mall Main kag SM City Iloilo. Isa si Sean Oliver Hortensio sa mga Ilonggo buskers. Antes ang pandemya, masami siya nga nagapakigbahin sa mga singing competition kag isa na diri ang Idol Philippines. Apang bangod sang epekto sang COVID-19, nagbalik siya sa Iloilo kag nagsulod sa busking. Sa Manila ko, sa BGC ko go work, and there's this place called BGC High Street wherein ang mga musicians nag-busk lang nila sa mga pocket spaces. So like other mga at a time may mga 3 or 4 buskers simultaneously nag-play, and that's
amo na nainganyo man sa akon nga mag-busk. So I applied and I also got accepted, and my permit na gid ko to busk at one spot for the whole month of April. But unfortunately, the pandemic happened. Yeah, so that's sad. And one thing na nakuha ngaging take away sa pandemic sa artists like me is the venue for us to express ourselves. And that's what this busking movement in Iloilo is giving back to us. So nag-venue kami liwat, and that's really helping a lot of Ilonggo musicians. Si John Arthur Encarnacion naman, inspirasyon ang mga pumuluyo nga nagapamati sa iya pagtukar. Luyag niya maghatag man inspirasyon kag kalingawan sa iban pa. Ang imo inspiration sa pagbusking. Inspiration ko sa pagbusking is maka-entertain gid sang tao. Lain gid dan sa feeling kung may kapamati sa imo. May makita ka nga kapamati sa imo. Kapit pa mga tigulang. Tulad sila sa imo mga old songs. Kung balaan nila gani ang kung balaan nila ang ginakanta mo na minamis ang ilang ayuhong mga kaedad mo. Namnama sa ilang request. Do pamatsaga nila si mo, video ko yan, pak, ganun, boom, boom. Sige lang request mo na. Ayan. Good vibes lang. Tapos, ang katatlo, mga kids. Ang kids gin, no? Muna sila ng pinaka-the best kid. May makita ka lang, galabay sila, tapos munta sila gulpi. Tulala sila muna, Or kundi gani, south sila. Pinaka-the best niya feeling. Ayan, so ang inspiration ko gid sa pagbusk is ang mga tao nga gapamati nga or in love sa music. Ginpahayag ni Encarnacion nga sang una mabudlay maghuha atensyon sa mga pumuluyo nga magpamati sang ila ang bahanon nga ginakanta, apang sa ulihi makabig nga isa ka fulfillment ang pag-showcase sang ila talento. It may not appear easy maka-perform live or maka-connect sa iba niya tao. Pero obraha lang ang imo nga gusto kag makapasadya sa imo. Hindi gid mag-give up sa imo nga passion. Basta padayon lang gid nga padayon kay miara gid asang tao nga grateful gid sa imo nga music ginabatayan ka. So padayon lang tell me. Si Kenneth Torres naman nagapasalamat nga nabuhi sa syudad sang Iloilo ang busking movement. Iniila nangin palaagyan agud makapangita man sang palangabuhian kag makahatag kalipay sa iban. Ang akong inspiration sa busking is ang akong burning passion for music. Medyo hina na ang gigs nowadays due to the pandemic, and I'm glad may ara kami gyapon platform kami ng mga artists nga maka-share gyapon sa among music, maka-earn, maka-bring entertainment sa tao kag maka-bring something positive gyapon despite these trying times. Dugang pa ni Torres, sa siningation sang pandemya, nagabinuligay ang mga local artist, ilabi na ang mga kasubong nila nga mga musicians. Para sa mga musicians na gusto mag-busk, gina-encourage kinamon kamo. All you have to do is magkanto sa mga busking area, no? Kag makita nyo madaang mga kapwa nyo nga artists, kapwa nyo nga musicians, nga willing gid magbulig sa inyo. Buligay ta diya, wala tayong iwanan. And go get, no? We encourage you guys na mag-busk kag makapag-share sa inyong music. Nagpasalamat naman ang mga Ilonggo buskers sa suporta nga ginahatag sa ila ni Mayor Jerry Treñas. Gusto ko lang mag-thank you kay Mayor, kay he's just not merely allowing lang ang busking. Kaya syempre may lang na, okay, hatag lang permit. Si Mayor Treñas nag-go pag isang extra mile to be part of the initiative of the movement, the busking movement, and that's appreciate ko lang kay daw kalaka makita sa local government nga managid ka grabe mag support sa arts. That's not siguro ang reality, but that's just my observation, and for that gusto ko lang magpa-thank you kay Mayor Treñas for that. Thank you again kay Mayor Jerry Treñas for giving us musicians, artists, a platform nga makapag-share gyapon sa among music, nga maka-earn, makapag-spread something positive despite this trying times, no. Thank you so much, Mayor. To our Honorable City Mayor, Mayor Jerry Treñas, mato lang your ari lang kami sa mga Ilonggo nga mag-support sa imo nga side perme kag as a musician man
ubrahon ko ang part ko nga makapanami man sa makabuling man ka panami sa Iloilo through busking, no? Kay laing din ang busking daan kay makahatagid sang color color sa sa kalibutan sa tao. Ayan, so madamog gid salamat pirmi sa paghatag sang chance sa amon nga makabus sa lain-lain nga lugar. Kag thank you gid kitama. Padayon lang, pato. Kaupod sang Music Cares kag Iloilo City Government nangin posible ang ini nga programa. Sila ang pila lang sa mga Ilonggo artist o kon buskers nga padayon sa paghatag inspirasyon sa mga pumuluyo. Apisar nga may ginapangatubang nga pandemya, wala ini nakapugong sa pag-showcase sang ilang mga talento sa larangan sang musika. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.